Hotel? Opisina? Hindi. Parti pa ini sa Riverside Medical Center. Ini ang Riverside Center of Excellence Executive Health Hub. Isa ka bag-o nga facility sa hospital intended para sa executive check-ups. Ano ba lang executive check-up? Sunod sa kay Dr. Indi Heroche, isa ka internal medicine doctor. Ini ang comprehensive nga klase ng check-up. Halos tanan-tanan ginalantaw ka gina-check-up. Maghambal ta executive check-up daw ka-comprehensive ni siya nga work-up. Unlike bala magkadto ka sa imo nga mga doktor nga kung ano lang imo nga balatian, amo lang na iya ang aton gina-address. Ariya tanan-tanan, halos tanan, no? So may ara kita sa heart, sa aton nga lungs, sa aton nga chan, no? Even sa aton nga mga colon din, no? Sa aton nga brains, kung kisa akon may dala kita nga CT scan. More on the preventive medicine niya ang aton nga executive check-up. Sa tuanay, magsiling ka nga executive check-up para lang sa mga may edad na. Pero subong, bangod sang aton nga lifestyle kag pagkaon, mas maayo nga samtang hubin pa, nagapa-executive check-up na. Para sa mas temprano nga panahon, may baluan kung mayara sang seryoso nga balatian ang isa ka persona. Usually sang una, mga tigulang lang nag-executive check-up. Pero sa subong bala, mas damo na nga mga younger people nga may ara naman sila nga diseases. No, may mga lifestyle disease na sila. Oo, siguro because of ano naman naton sa aton nga mga ginakaon subong compared bala before. Usually ang mga executive check-up, mas nami ni siya mga 30 years old and above, no? Yes, so gaumpisa na kita. May mga kaso abi nga maiban sa aton wala makahibalo nga mayara na kita gali sang napanubli nga masakit gikan sa aton nga mga ginikanan. Mabalaan na lang kung malala na ang sitwasyon. Pero pinaagi sa executive check-up, pwede ini madiskubrihan sang temprano pa. Nang may ara man iban nga may mga existing balang conditions nga may wala sila, hindi sila aware nga may mga complications na sila gali, no? So kasagaran mas maayo gani nga mas early, younger para mag-start executive check-up para ma-follow up gid ya bala nga mabalaan gid kun baga healthy kabala subong or may ara kagali nga mga panublion bala nga mga masakit. Kung ano lang gulpihon ka lang bala. Mayara gani sang kaso nga pinaagi sa executive check-up na ibaluan sa isa ka kliyente nga mayara siya sang breast cancer. Gani samtang temprano pa, napabulong na ini antes pa man maglala. Ang iya na bata, nagpa-executive. And then on the next year, kintry niya ipa-executive ang parents niya. Then na-find out, pag sa mammogram, na si mama niya may cancer. So, subong at least an early stage to, na kitaan, nadakpan siya. So, sa subong yearly, nagpa-executive na sila. So, isa sila sa mga advocate for the executive check-up. Na early intervention pala. Halin sa extraction sang dugo, x-ray, cardio tests, ultrasound, dinitanan ginahimo na sa sining area. Hindi ka na kinahanglan pa magpila kang magkadto naman sa nagkalalaing nga area sa hospital para sa lain-laing nga mga tests. Kung baga, one-stop shop na. Sa isa mo lang kapungkuanay, matigayo na ang tanan mo nga mga test nga ginakinahanglan. Procedure room, we have the x-ray, mobile x-ray. So, they don't need to go down sa hospital para magpa-x-ray. So, ilagin niya na area para sa x-ray. So, then we also have the procedure room too. And green naman niya is for the treadmill, stress echo, and Stress test. stress test. So, may ara man sila separate na. May harap pa ganit sang area for counseling kag may shower area after sang stress test mo. Ang iban sa aton, nagabiyahe pa Manila para magpa-executive check-up. Pero subong initanan ang mahimo muna
kag ma-avail diri sa Negros, hindi na kinahanglan pa magbiyahe. Halos kompleto naman ang aton nga facilities diri sa Negros. So, pwede nagid nga mas malesen ang ilang nga gasto instead of going sa Manila. Nami naman ang aton nga facilities kag ang aton nga mga laboratories and equipments nga ari di at par naman ya sa Manila. Ginubrahan sang Riverside sang separado gid nga hub para sa executive check-up para mas mapahapos ang tanan para sa mga kliyente. We call it the Riverside Center of Excellence Executive Health Hub, no? Dito siya sa may mezzanine. So, ang ina na siya na floor sa mezzanine na side, na dedicated gina siya for our executive check-up, no? So, complete na ang facilities. May ara dira. Separate siya from the general population sa hospital. So, dira na sila ginadala. We have our own receptionist, we have our own lobby, may dining area. So, may arad sila mga procedure rooms and all the procedures dira na ginadaan na lang sa Executive Health Hub. Para magpa-schedule sa executive check-up, magtawag lang sa siningang mga numbers. Mas maayo nga samtang wala pa sa may ginabatsag, magpa-check up na. Hindi pagulaton nga malala na ang balatian. Di ang aton nga executive check-up, mas nami gid ni siya sa mga kung kisa wala patasang balatian, no? Kay para ma-prevent ta nga hindi na ta magka problema later on, no? Like for example, kag madakpan ta early on ang aton nga mga possible nga balatian later on. Again, prevention is better than cure.